Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Hello, good morning. Here we are again, Vice Gov in action. Ini ang inyo amigo, alagad sa probinsya, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Kaupod ko subong, dire ang tatlo gali kagwapuho naman eh. But anyway, una gid sa tanan, ihambal ko di kung sino ni ang mauna nga maghatag sang iya mensahe. Ang upod ko permi kada Domingo, Board Andrew Montelibano. Sa liwat sa tanan ng Negrosanon, mayong sa tanan ng Negrosano, no? Sa liwat mayong aga na dolapit na malang panyaga, no? Sa aton aton Vice Governor kag siguro Vice ikaw na mag-introducer sa aton mga upod nga ari diri Subo nga aga. Okay, isa pagid ka upod namon si Board Member Macho Alonso of the 6th District. Board. Mayong aga sa tanan nga taga Negros sa ini nga maulanon nga aga. Isa ka Domingo nga pamalandong pero ari ta dis serbisyo sa inyo. Okay, isa pagid ang aton nga Provincial Health Officer, Dr. Tumimbang. Thank you, Vice. Kamusta man kay Board Andrew kag Board Alonso. Thank you for the invites, no? Kag sa aton nga listeners subong, no? Good morning sa tanan, no? And stay safe during this day. Stay safe. Okay, pero antes kita mag-continue, kinahanglan itagaan tagid sang paggrasya ka pagrespeto anay ang aton nga Ginoo sa sini nga programa sa sini nga aga. Doc, ikaw lead some prayer anay sa opening program naton subong. Thank you, Vice. Dear Lord, thank you for this day. Thank you for the invite. Guide us through this session with the Vice Gov, with the two board members present, so that we can share our knowledge to guide our Negrense and those listening sa Aksyon Radio. We hope that we can shed light on any questions, any doubts, and we will continue on doing this to better inform our Negrense and our listeners for the current issues that we have today. This we ask in your name, Lord Jesus. Thank you so much for this day. Amen. Amen. Okay. So, we will start our first introduction.
ang gin-invite nato ng aton nga provincial health officer because gusto taman nga ipagabalo sa aton nga pinalangga nga mga constituents diri sa probinsya sang Negros Occidental kung ano updates naton sa with regards to this pandemic. So at least ang aton mga listeners kag mga televiewers maka-update man sila diri sa probinsya, Doc. Kay isang Tuesday nag-report ka man sang Gunian Panglalawigan sa aton nga mga datas diri sa probinsya sang Negros Occidental, and good morning pala gali sa mga televiewers tada abroad kag good evening man. And of course sa probinsya sa Negros Occidental, halin digto sa north pakadto sa south, halin San Carlos hasta sa Hinubaan galing kay ti subong daw may typhoon kita signal number 1 daw, mostly daw digto gid northern parts ng province of Negros Occidental, from the 1st district up to the 2nd district, and then ang 3rd, tatlo gid ka distrito nga signal number 1, and then siguro part sa 4th district daw amo ning Bago City, including Bacolod and Bago City. So pag-asa mo na ang aton nga ginakuhaan sang update kag siguro kay kabay pa nga hindi lang magtupa gid matudo ang typhoon Auring diri sa Pilipinas. Sige, Doc, will you please enlighten us with regard to that report para ma-update man ang aton nga mga kauturan diri sa probinsya sang Negros Occidental kag mabalaan man ang aton sitwasyon sa sini nga pandemic. Amo na subong ang aton discussion focused anay kay kadamo sang palamangkutanon hasta madabutan naton ang pati pa sa vaccine. Okay. Sini nga. Sige, Doc, itagaan tagid namon chimpo. Thank you, Vice. Well, to update sang aton nga pumuluyo sa Negros Occidental, no? For the COVID nga cases ta diri sa Negros, ang aton total confirmed cases, magsiling ka confirm ang nagpositive sa COVID, no? We have 6,779 confirmed cases. 6,779. Ang aton confirmed cases. Amo ni siya mga COVID ta nga nagpositive. Amo ni siya pag-start gid sa Yes, pandemic. pag-start ta ni as of ni Mayo. February 19. So Friday pa ni siya nga record, no? Okay. So 6,779. Ang aton recoveries, kung magsiling ko recoveries ang nag-ayo, no? Kag na-release na sa aton mga quarantine areas, kag nagbalik na sa ilang mga panimalay. 6,480. So dako-dako man ni siya nga number, no? Out of 6,779 may 6,480 ta nga recovered. Ang nabilin ta nga aktibo nga kaso ara pang sa mga quarantine areas ta, kagara man sa mga LGUs ta, mga 68 na lang. Included na ang nagpositive sang last 24 hours, taking into account ang February 19. Sang February 19 nag-add ta sang anom, but naupod na siya sa 68. No, ang aton napatay 215 lang, no, sa total nga 6,779, 215 lang. Pero sang last February 19, no, ang aton nga reporting nga day sini, waay sang may napatay nga additional. So it stands sa 215 amo na napatay ta. Well, para mabalaan ta kung pila ka percent ang mayhara ginabatyag nga kaso, kag ang waay ginabatyag nga positive, no, kag kung ano kadamo sa bayi kag sa laki ang epektado, no. Ang aton percent sang aton active cases ginasiling ko is gamay lang 1% ang active cases na subong sa total sang 6,779. Amo na 1%. Ang aton recoveries 96% na of the total, as I've said. Ang aton mortality 3% lang. So amo na siya kadako aton recoveries na gamay ng aton active cases 1% na lang. Ang aton nga symptomatic dira sa mga positive cases ta, pila dira ang gabatyag sang simptomas sang COVID. Ang aton nga symptomatic is 24%. That means gahilanat ni sila tanan nga symptoms sa COVID dara sila. So 24% ang symptomatic, may simptomas.
Ang aton asymptomatic, ang way gid gabatyag balasang any form of fever, way ga masakit, galagaw pa gani madakpan ta, asymptomatic na siya. 76%. So dako ang percent sang symptomatic as compared sa symptoms. Ano naman ang pinakadamo ginaapektuhan sini with regards to gender? Daw pares-parehas lang ang male and female ta. Ang aton nga male is 51%. Ang aton female is 49%. Out lang. of this 6,779. No. So sa Yes, gender Vice. kita da almost puro Parehas, pareho. no? Equate ta 50%, 51% ang muning female, Gaga. mga kababayan, Oo. and 49% ang muning mga lalaking nag-positive man. Vice, amo na siya, no? Grabe ba, patas-patas. Patas-patas lang. Way gasubra. Way pili, no? Sakto ka na board, way gidya pili, no? Laki ba way pili. Well, anong pinakataas ta nga may active cases subong sa aton nga mga LGUs diri sa Negros Occidental. No, ang may active cases, no, may hara ang number 1 ta is ang Silay. May pulo sila nga active cases as of February 19. Ang ikaduwa ta is ang aton San Carlos. Amo ni sila may active cases. That means may hara pa sila sa quarantine kung magsiling ko active. Ang Sagay may 7, ang aton Cadiz may 5. Ang aton Calatrava may 4, parehas ang hinubaan. Ang aton Enrique B. Magalona may 3. Ginasiling ko ni para at least ang pumuluyo takabati man kung may pila silang active cases sa ilang nga banwa, no? Ang aton Sipalay may 3. Ang aton San Enrique may 3. Ang aton Talisay may 2. Ang Escalante ta may 2. Ang Himamaylan ta may 2. Ilog parehas 2. Kabangkalan 2. La Carlota 2. So kagagmay na sila, no? Ang Tuboso ta may harap man 2. Ang Bago isa na lang ang active nila. Ang Inigaran isa, ang Isabela ta isa, ang Victorias ta isa, no? Batari naman ang manami sa tanan. Ang aton Binalbagan, Candune, Kawayan, Don Salvador Benedicto, La Castillana, Manapla, Murcia, Pontevedra, Pulo Pandan, kag Valladolid, waay nagad sila sa active cases sa ila nga banwa. That means Do waay Mayo, na sila dito, do Mayo ni siya. Zero active cases sila. cases. So that means why sila COVID dito na yun na vice, no? So kung with regard sa aton graph kay hindi nyo naman makita na subong pinakanubo ta ga-flatten na ta, no, as compared sa other nga magsilita flatten as of ang pinakataas ta sang December 1, no, more or less may mga 700 ta. Subong sang February 19 ang aton da is less than 100 na lang, do may hara lang ta 70 plus. So that means from 700 sang December subong nga February 19 na ta, duhara lang ta sa may hamboy-hamboy lang ta sa 70 nga kaso. So that means kadako gid ang diferensya, no? I hope nga ma-maintain ta ni, and we are doing everything para ma-maintain ta ni. Well, i-compare ta ni sa aton nga mga tupad probinsya, no? For purposes of comparison lang, not mentioning anything, no? Well, ang aton nga kaingod, no? Kag ang Bacolod ang magsilinta kaingod ang Negros Oriental, Dumaguete, Iloilo City, no? Ang Cebu hindi naman na dala. Medyo mataas-taas pa sila kumpara sa aton, no? Daw gasaka pang ilang kaso. Ang aton yang as mentioned gina-flatten na ta sa more or less sa range ng 70 down. Huwag na tagasaka pa. So ang Iloilo medyo gasaka pa, the same man ang aton nga kaingod nga Negros Oriental. No, ang Bacolod tanubo na gidman kag ang Negros Occidental kun total tanubo na ang aton kaso diri sa isla sang Negros Occidental. Ti ang aton tupad nga Oriental do medyo kasaka pa, no? May mga problema pa sa jutay, but definitely they are doing everything para mapanubo man kay para at least hindi man sila kahatag sang COVID sa ila man kahingod. So far do amo man lang na bay sang aton i-update sang aton nga mga kaso diri sa Negros Occidental. Then ang aton lang ginapangayo man sa Negros Occidental, sigihon tang aton nga ginuobra subong, no. Pasalamat ko sa tanan nga LGUs, kapin pagid sa mga LCE, sa aton Municipal Health Officers Vice, sa aton mga frontliners, tanan-tanan
we are doing everything no sa aton mga local officials, mga board members nga very very vigilant nga mamangkot man sa PHO kung anong kakatabo no kay kung gisa kakalipat man ta. But definitely we are doing everything to keep Negros Occidental and our neighbors safe sa COVID-19 nga pandemic. Thank you, Doc. With that information, kay nakita today ang imo nga report, ang draft talin sa December 1, December last year ni siya, Doc? December ni siya, boys. Ini nga December. Hindi lang December. Okay. So, ini nga December, and then we're February na kita subong, and then grabe gid ang pang-drop sang cases ta. So, congratulations sa mga LGUs nga sige gyapon ang aton vigilant with regard to this pandemic nga gina-educate gid ang mga tao, especially nga kinahanglan isundon tagid ang mga protocols kag kita mo gid lang ni Doc Antonia kung i-equate mo ni sa probinsya sang Negros Occidental ang population ta pila ta di subong mga almost 3 million ta. 3 million na ta. 3 million with these cases no sigihon talang gid gyapon ni ang pag-andam kay ti kabalo ka maski diri gani mega text na sakon man nga stay safe kita tanan. Siguro hindi tagid man na manigar nga kilanlanon tagid yagyapon nga maghalong maski gaday down na ang cases sang COVID subong pero maghalong gid kita. Board Macho Alonso basi may idugang ka pang may ara ka nga pamangkot man o may ara ka nga igahambal sa aton mga kauturan diri sa probinsya sang Negros Occidental. Vice Pasarot ko, sakto Sige, to ibo Doc. December 1, 2020 gali na. Oh, Hindi, kita mo December 1, December 2020 as 2020. February 19, 2021. Oh, So 1 year, more than 1 year nga. more than 1 year ni. So mo gani nakita ko ni ang draft galing kay kagamay sang Oo, gamay gid siya, Vice, para kay ko lang I mean siya. kagamay sang sige. Thank you, Gid, Vice Gov. Makita man naton nga tanan nga efforts kinaubra sang gobyerno naton. Ang pinaka-ultimate nga effort actually ang responsibilidad ara sa pamuluyo naton nga maging responsable kay ti kun sa kapasidad ang Negros damo-damo na testing center tarang hospital ta diri ara na ang latest naton Dok hindi Valladolid. Valladolid may ara Open ta na. board no, Damo molecular na lab. kita testing. Na So testing na ta. kung may ginabatsyag, may isolate sila, hindi sila na mapakita, ang responsibilidad para sa pamuluyo nga hindi siya makalaton sa iban. Kung naisipon mo, subong gatubang ta siya nga problema, isa ka bagay nga ginapanumdum ta sa panggoberno, ang aton nga ekonomiya. Kiti ara ko sa akong chairmanship is trade, industry, and commerce, no? Yes. So, gina-welcome nga move nga ang national government is looking to move nga ang travel restriction ibutang lang fragmented, iubraw nila nga pag-isahon kay budlay magnegosyo kung kada banwa galing lain. So, makita ta nga manage ta sa gobyerno ni ang pinaka-ultimate diri ara gid sa pamuluyo nga maging responsibilidad, maging responsable sa nga pag-contain naton sa pandemic ni Doc kay kita ara ng testing, ara ng suporta sa gobyerno sa tanan nga bagay. Way man ta nagkulang sa pag-remind sila pati sang masakit ni ang bakuna ginatingwaan man. So common nga may kulba sa bakuna pero tanan ni nga bagay ginatingwaan sa gobyerno naton pero ang tunga sang responsibilidad ara sa aton pamuluyo kag tanan nga LGU. So maging responsable ta kag tingwaan ta nga makuanta malusot ta ni upod ta tanan bilang isa ka taga Negros. That's true. That's true. Itanahon mo Board Macho, okay. In your opinion, observation, abi no, ano gid kadako ang naigo sa ekonomiya tadi sa probinsya sa ining pandemya? Ang ara sa even sa agricultural sector, prong dako nga sa commercial sector kay kita mo laban nga mga estangko kag tanan nga kwan sirado, why economic activity kag sunod. From the start nag-close kid. Ang pinakalaing gid actually even sa trade nga aspect. Sa una, hindi ka katabok banwa-banwa kung why ka mga papilis, di ka na banwa-banwa, galin-lain man ang kwan. So, galin-lain ang mga
mga restriction ka requirements. So subong may move ang nasyonal nga ang DLG through I think spokesman Malaya nga i-uniform nila. Kaya it will benefit everyone nga we have to make the economy moving already kay basi mabuhi ta sa pandemya pero basi mapatay ta sa gutom. So amo na ginakwanta way man ko na no pero kabalo ko gabatsyag tang bulsa sang tanan ti ginabalanse ang obra sa gobyerno balanse man mong between ang realidad sang pandemya kag ang pangabuhian sang tao. So amo na nga ginakasadya namon nga damo man positive sa aton nga sa report ni Doc kag kadamo things nga pwede ta to be grateful kag positive nga na manage man naton mayo kag dason ang numbers naton don't lie nga nubo man hindi na ko magakumpara sa iban kay hindi man na mayo pero makita naton nga ga manage ng tao ga disiplina na kag dason gahalong man tanan so makita ta nga kung magsige lang amo ni maginupdanay lang ta kag magiging responsibilidad responsable basi pa lang makakwanta gabulig man ang nasyonal sa aton kag ang gobernador naton ara man on the job man ang pangusanggunian gabulig man si Vice Gov all the time very active sa mga questions kung anything nga inquiry gina ko entertainary kid so amo ni kita ko nga may kaayuhan nga makita ta sa ini nga Domingo may kaayuhan biskan may bagyo nga plabuton titanan kadamo things na to be grateful for nga mayo pang Yes, thank you very much kid board match. So may let's go naman kay total daw ginpaalinto naman ni Dr. Tumimbang ang aton nga mga kauturan diri sa probinsya sa Negros Occidental about this data nga na ara ginada na gather naton sa mga cases ang COVID-19. So Doc, let's go naman sa aton nga mga vaccines kay ti daw manug abot na. So anong imo mahambal dira? Some says that paunahon lang kuno anay vaccine ang iban kay manilag lang sila. And then ang iba naman niya mga government officials una kamo kay parang to show us to the public nga I mean it really works ang vaccine sa inyo kag dasunti amo na follow the leader ang aton but para man niya sa akon kilala na ang mga frontliners naton kay amo ni ang ginahulat sang tanan nga ang vaccine so Doc anong mambal mo da Yes, well sa province no by the leadership sang aton mga pinalangga ang gobernador no ni Gobong Lacson no every now and then gatawagin kami gagamitin kami with regards sini sa mga bakuna subong manugabot sa aton well by hara naman ta nag-order naman ta bakuna bais mo no makahatag na ta proposal worth mga 32 to nag-set aside ta sang may funds ta daya may pundo na tada way na problema ya no ang Negros Occidental may hara na siya nga pundo na nga gin-allocate no para sa aton naaprubahan nyo naman sang last week klaro ni Okay. Gov Dering may 50,000 kita yes nga 50,000 first order pero 100 tanan kay double dose na siya mo no so that is good for 50,000 persons abi nga ma-vaccine diri sa probinsya pero tiyang ginatanaw tada kung saan pa maabot diri kita sa AstraZeneca nga sa AstraZeneca nga bakuna brand kaya mo naging kwanta mo hindi lang 50,000 guro vice no kay ang isa ka vaccine isa ka vial is 10 doses na siya mo okay ang kung progin 10 doses na siya tanunta it might be nga mga but the total is 100,000 100,000 with that regards is good sa- for 50,000 ka persons nga kung vaccine hindi lang 50,000 kay kung 100,000 times 10 doses pila na siya more than 1 million mga half a million kung mag 10 doses ka no hindi 500,000 ang klaruhon tadi hindi bla isa ka tawo kilalan double dose na iba ma double dose ka ang isa ka vial good for 10 good for 10 hindi Ka-doses. gali isa ka bayal isa tao Hindi. okay Hindi. na isa pa na mas mayo nga discuss na mayara na siya so that means nga sobra-sobra na sa aton no makashare kita na sa LGUs kag sa with the approval sang governor
So AstraZeneca ang ginakwanta. Kada mo sang vaccine, but waay pata subong bay sang kuan gid kun san o maabot ang aton nga bakuna. But AstraZeneca to ang aton nga prefer ni Gob nga kuwaon ta. So na makahatag na ta proposal, ma-undergo na ta sang ipadala ta ng proposal ta tingtig man sa may Manila for the AstraZeneca kay kinahanglan maka-order na ta mo. So amo na ang status subong no with regard sa preparation ta underway na with the regional health office gamiting man kami gasuma kami kung what we will be doing ang with regard sa vaccine deployment down under sa LGUs. Don't worry kay ang aton nga mga frontliners nga mga private man upod man na da siya gil-identified naman na hindi man lang kay public no public and private are identified. May mga priority groups ta with regard sa bakuna nga dapat entertain. May pila ka bilog ng priority groups, so frontliners, senior citizen, person with disability, ang aton mga uniform men. So tanan ni even ang mga indigents ta no ginakuha tanan na suwang ilang registry para mabalaan ta kung pilagid ang aton nga target within Negros Occidental. So hara na siya, na-cascade na siya down under sa LGU. Kaya definitely ang LGU ginman ang main player dire no. We are just setting up sang aton nga protocol kag sang guidance man sa ila recommendations para kung what they do dapat amo na siya, hindi lang hatag tang bakuna sila. And other than that, ang aton man nga cold chain management vice is very very important. Remember nga kung mag-abot ng di bakuna, may mga dapat preparatory ta sila on what we should do. Logistics ta, sakto tong siling ni boards, nga may mga logistics ta, ma-identify ta ang capacity sa LGUs to store sang vaccine kung kinahanglan. No? Ang aton man capacity as a provincial LGU, kung nanong capacity ta to store sang vaccine man kung kinahanglan. So, all this gina-discuss naman kay Gob and we are giving the logistics to him so that we can prepare nga waay pang bakuna nga maabot may hara na ta sang preparatory, even hiring sang aton nga refrigerated van transportation to deliver vaccines, ang aton storage vaccine nga kinahanglan ta. Sa storage vaccine, Doc, may ara ta sina o kung dala na sa aton kapag purchase o kung may ara ma-arkila pagid kita. Ang aton nga arkilahan ng subong vice is ang proposal is we discussed with the honorable governor is ang aton lang refrigerated van. Why tayo refrigerated van sa province? Then ang vaccine carrier. May specialized vaccine carrier gina mo dako na siyang ginabutangan sa bakuna kung halin sa rep butang mo na da siya kag ma-maintain niya ang positive 2 to positive 8. So nag-order ta sina na ginhatag ko na ng logistics. When you say positive 2, ang iba niya may ara nga negative 70 ang Pfizer. Yes. And then this AstraZeneca is positive 2, positive 8 lang siya. Okay. Refrigerated lang na, refrigerator temperature lang na sa Moderna is negative 20 I think, no? Negative 20. Negative 20, but much better na siya. Ang Pfizer yung frozen ginaya. Tig-agi na siya magwa. Ito mo pa na siya for 5 days before you can use it. Hindi ka man ka-inject solid mo. Kinanan ito mo na siya at a temperature of plastic. So kabudlay no. Amo na siyang aton preparation. We will be doing simulation exercise sa aton LGUs para we can better prepare. Sa Manila drill na sila na yan, no? Yes, drill naman sila no. Sa aton niya siguro by next week siguro maka-simulation na ta. Okay. We are identifying sa LGUs kag diri sa province maka-simulation exercise na ta para at least ma-identify ta kung diin ang aton nga mga problema sa simulation exercise. Okay. Board Andrew? Sa liwat, no? Doc, that's a good news sa aton tanan. So hopefully, no, magkadto sa mga LGUs, makita ta kung paano ni execute ang aton ning para sa vaccine, no? And tibay sambot sino mauna sa aton sini? Well, may some says that kilanlan dapat ani unahon tagid man niya mga frontliners naton kung mag-abot man gid ang vaccine. Pero ang iba naman nga Doc nga daw ga hatlog pa sila nay. Amo na ni ang bulong sa pandemya. Okay. Kag ang iba niya hindi lang ko anay daw may ara blagyapon niya attitude niya hindi lang ko anay manilag lang ko. So daw kung ga panilag ka okay man na.
Kag dason na sang una ya basi magwa pa yang sang una issue nga ginuna nyo lawas nyo kay kamo mga opisyal dira pusubong do lain nya unahin nyo hanay mga government official kay matanaw kami di. Well, ako man ti do ang nagagwa ang term lang ti follow the leader. Ti magamo malang na pa i-follow kong presidente ko si President Duterte kag tapos siya pa vaccine kung ano nga brand ng iya amo man ang akon. But in fairness, kung lang taon tagakatubwa sa buong sa vaccination, wala man gid ni guro sa vaccine niya perfecto eh. That's true. No, there's no such thing as a really 100% May nga side vaccine. effect ginaya. May side effect. But the good Every side vaccine. kun lang tawon ta, hindi ta mahadlok siguro kay kun lang tawon ta sa millions na gintagaan sa iban nga country. Kung may na disgrasya man gid. Why man gani kalabot 0.5%? No, kagamay-gamay sina kayo. So therefore makita tada ining aton vaccine is working. No, and I think reality wise na I think kinalanon na manggini siya, you know. As we try to go back to normal na pangabuhi, but as of now hindi gid niya normal gyapon, no. Well, ang magulang ko sa States gani na vaccine na siya ya, si Dave ara gani siya subong nga pamati. So ang first siya ko no do nahilanat lang isa ka adlaw ginpapuli lang sila and then balik naman the next day daw okay naman. Well, pa sakto na. No, dira mo makita ng vaccine epekto kung may minor nga mga sintomas kat but hindi ni severe nga reactions. No, usual even ang aton mga flu vaccines may minor reactions ni sila. Amo gani dok igin flu vaccine mo ko to anay isang sometime in February. Pneumonia vaccine. Kung may pneumonia Last man. year Oo. and then pneumonia vaccine. So daw normal malang ang aton niya reaction sa lawas ko to ya. Nga daw nagluya ka but a few minutes later daw okay naman. Siguro it's a psychological man ni kung gisa Epekto gid ka bakuna, Vice, kay tiga-create ka antibodies to the virus mo. To the Maski antigen. mag-inom ka gani isang antibiotic kung gisa Gani, may may reaction mga man sa lawas reactions man oral sakto na gila siling ni board nga ti basta gani nga may epekto sa imong bakuna, that means it's working. No may ara study Vice, no. Ginapamangkot sila nga mabakuna ta. 76% gasiling para maprotektahan ta sa COVID. Ina ang sabat nila. May ginapamangkot naman nga hindi ka magpabakuna. 54% gasiling unahan lang na iba na. Mulat lang kuha na kung may pikto, wala. Manilag Manilag ng kuha na Kaya mo nang ila siling. Do aram lang fear ara gyapon dok. So abi dok nga kinahanglan may encouragement kita ano ang advantage sa aton nga ining programa naton nga let's say kung mabaksin ka o kung hindi ka mabaksin kinahanglan na i-educate naman ang aton nga mga kauturan ay is because nga amo na ni subong ang kinahanglanon ta to counter this pandemic no. Yes, Vice, that's true. No, ang aton advokasya subong matters a lot. Mag-demand generation ta bala. When I say demand generation, manghagad ta tawo nga mababakuna. Well, ang iban na kay way gid man kaintindi pa as of now. May ara pa ta gaps and issues nga dapat sabton. Well, ang importante sa bakuna is it will create later sang protection hindi sa akon kaugalingon kundi para man sa akon nga upod sa panimalay. Number 1, ang bakuna hindi lang para makaproteksyon sa aton no personal. But kung magmasakit ta kag may bakuna ta, which pwede man tagyapon magmasakit, but it is less severe. Hindi na siya fatal kung magmasakit ta COVID. Kag dason ikaduwa, ang aton hospital hindi ta na mapuno sang COVID patients because we are vaccinated. Remember ang flu, no? Ang flu sang mag-start ta flu vaccine, damo ka hospital sa flu. Damo ta mortality sa flu. Flu lang na before the start of the flu vaccine. But subong ang flu yara na sa aton gatang kaso ta way ta problema kay because we have antibodies already. Why na taga hospital kay tungod nga may hara ta flu? No, that means nga protected na ta, no? That limits ang aton nga severity of infection. Kag dason galimit ta sang hospitalization ta because we are vaccinated.
Well, ang bakuna, gina-enhance siya pagid ang aton nga ginaobra subong minimum health protocols. Hindi magsiling nga kay nakapabakuna ta, hindi na ta mag-mask, hindi na ta mag-social distancing. Amo pagid na ang kilanlanon yes, ka. hindi as of now kinahanglan ta pagid mag-mask. Hindi tayo magkampante. Hindi ta magkampante because we have not yet created the herd immunity. Ang flu yan, may ara na ta herd immunity sa flu, wala na ta problema. That's why we're still continuing sa aton nga flu vaccine ta. Every year kay amo nang demand ta and we are doing that. But in spite of that, gatang kaso ta gani galagaw pa ta. No? Ang in the long run, it will take years, but definitely amo man ni ang magwa sa COVID. Sa ulihin maka-herd immunity na ta bisan magatubangan na ita, hindi na ta ka cross infect because we are both protected sa aton nga bakuna. No, kag sa social distancing, it might really run into years, but definitely we are going there. And this is the first step, mapabakuna ta majority sa aton kapin pagid frontliners. Well, may mga side effects? Yes, there is. Waay niya ginanigar, kag waay niya ginabuting sang health. May hara gina siya. Hindi tanan because of the vaccine. There might be mga comorbidities nga pinpoint mo kung nagpabakuna ka base may comorbidities ka, not because of vaccine. May mga anaphylactic shock, may mga there might be, but how many percent of that? Very little. Hindi tamamati anay sa social media, no? Sa aton bala ni nga mga Facebook kamo ni kay this will create havoc later on. Mamati ta sa aton Department of Health, mamati sa WHO. Other opinions likewise are personal opinions, not documented ng opinions. Kada isa mahatag opinion mo. Subong pagit. Ito unto man yung maiban nga company, Doc. Example, sini kadamo-damo na sa mga brand nga vaccines. Oo, sakto ba? Sila nun manigagubanay. Ang gubanay ganun sila? Makilanlan, i-dominate sang isa, Oo. i-monopolize ang isa. Oo. So, business gyapon. Business gapon in the long Business run, may gyapon. ara nga butungon. Oo. Pila ka companies ang pangita vaccine. Damo subong nga manufacture vaccines. But ara ang leading, di malang kabilog. Sila nga butungay, may ara nga sila nga Pfizer, nagamuni. Ang Sinovac, may amuni. So, kadamo, that's why nga, ini sa babaw, may politiko gyapon sa vaccine sa babaw. Kaya, as you've said, negosyo ni Vice, ang pinakadamo nga makabakal vaccine, kwarta niya. Kwarta na sa ila. Sakto na. Pero going back, Doc, sa ginhambal mo, hindi man siling kung ma-vaccine ka, hindi ka na pwede makakwa sang COVID. So, pwede gyapon. Pwede ka gyapon makakwa sang COVID, but ang imong pagkuha sang COVID, hindi na fatal. Trangkaso ka na lang. Okay. Kaya because ang antibodies mo is fighting back. And it will die down after 3 or 4 days. But wala na siya. Ang trangkaso 3-4 kadlaw. Amo na siya ang usually ang aton nga flu. And COVID will be the same. Dason at least hindi na ta sang possibility of transmitting sang COVID sa aton tupad nga way mabakuna. Amo na siyang importante sa bakuna ta. No, hindi na ta ka-transmit pa sang COVID kung nabakunahan ta. May hara gani nagwa sa news Vice, no? I-reiterate ko lang. May nag-positive na injikan sa COVID, nag-positive pag-abot. Ako interpretation, this is my interpretation. Because basi may hara na siya IgG pa, no? Remnants pa sang bakuna. May hara na siya siguro nga may amo pa na ma-positive. Sa first dose kag sa first dose nga daan, it will take you how many months bago ka create sang siguro less than 12 weeks bago ka ma-protected sa vaccine. Hindi right away. May injikan ko subong. Abi mo libre ka na sang 2 weeks na hindi. Pwede ka pagyapon mo bakunahan kay way pa ka set up ang immunity mo, antibodies. After the second dose, dako ng percent nga imo antibodies sara na, may 96-97%. But it doesn't mean nga hindi na ko ma-COVID again. Ma-COVID ko again, but at a lesser severity na. Hindi na ko nga ma-hospital ko kaya na-COVID ko. Usually, amo na. No, ang antibodies mo will fight na sang imo nga antigen once may hara ka antibodies. So, with that, yapon, Doc, let's say kung may na-vaccine ka na and then you have this positive and then you feel something ang fever, okay malang na ang mga bulong yapon or you will
take this Remdesivir o kung mga antibiotic, amo pa na gyapon ang aton niya. Ang Remdesivir is na gina-entertain na nila sa severe. Sa severe, okay. Amo gina siya yung life-saving measures nila sa severe. Ang plasma nga So meaning, kung Abo na siya. vaccinate ka na, kag dason may ara pagyapon ang COVID sa imo, kag daw you feel something nga daw may fever ka, daw ginahilanat ka, o kung daw pwede ka na lang ma-take ni paracetamol and then amo na gid lang na Kay mild ang mild na medication niya. Mild na bias ang iya nga representation mo, mild na iya symptoms, hindi na severe. Unlike way ka mabakunahan, dako ang chances mo nga ma-hospital ka. Dako ang chances, taas ang mortality rate mo. Amo na ang difference ang nabakunahan kag wala. Amo na siyang difference. At least protected ka. Sinigod may COVID ko pero may bakuna ko ya. I feel secured. Hindi ko magka-hospital. I feel secured nga hindi mag-severe ang disease ko because I have my vaccine. daw may kaisog ka na, isa man na ang... It is not false security, ha? It is a true security that you have. Nga nakababakuna ka, nag-COVID ka man, positive ka, but asymptomatic ko. Why ko ka-transmit COVID sa others? Kaya because may bakuna ko. Okay. So, amo na ang kanamian nga kinandan mapabakuna ta. It matters a lot kung mapabakuna. Hindi kay ang iban ginakulbaan niya, di ba si Panangkot. mala mag kurog-kurog kudi o ano, allergy. Diba, siya mo to sila ni May mga Matsu nga allergic nagutom. reaction man na sa iban, ha? Nagutom. Bird macho. Well, ang makita man nato no, kung sa data naton lapit 7,000 lang aton recoveries no. Then ang aton mortality is 240 something. 2015. So delikado man pero na-manage man nga ang napatay hindi man kadamo recoveries naton. Ang lawas katanan. So ang vaccine is probably coming basi July pa kanit nagro June or depende na sa national nga mga logistics itanan. It's a very complex process. So ginakampanyahan namon nga kung ara na available kag makapagiyo ni sa ekonomiya naton kag makagiyo na sugod na taho guwa kag mga buhi ti dako nga bagay gid kiti kinano na gid ang economic rewards for having vaccinated. For example, may mga iban nga negosyo nga high contact na mga example from the food business to everything else makandirya kun mabalaan nila nga ang ina nga tao nga lugar kag para sa pagkaon nila na vaccinate na tanan tiyang tao kung mapalapit man da kay bla tawhay na di kidot. So Daw safe. safe ka. So always ang motivation is always sometimes importante man nga may ma-feel nila economic rewards ang ilang mga example sa industry sa health or even sa transport industry or logistics ang crossing inter-island and everything else ng mga vaccinated nga tao do hindi naman sila makulbaan. So ako I'm looking always sa point of view nga we have to move the economy. Ang pangabuhian sa tao, kinanon maamligan takag makapangabuhi sila. So, ang vaccine is one of those quickest way to move it forward. Ang ang aton nga pag-responsibilidad nga mamas tatanan, ara mangyapon, social distancing, pero kung available ni kag ang provincial government is trying its best to procure those things. We have set aside the budget. Ang Sanggunian has approved that budget. And we are, kung may need pagid for more logistics, ang Sanggunian is very open to those things kay ang focus namon nga tanan nga logistical needs sang nga request ng governor gina-akomodar ginamon kiti we don't want reason nga kulang logistics. Kung isip mo sa aton nga like I said kagina, 6 na kabilog di or 7 na kabilog nga testing centers diri. Yes. So nagreklamo nga kulang testing subong ang latest na to I think sa Valladolid nara na. So tanan nga ting sinobra na mo ng vaccine when it arrives as skeptical as they are right now kadamo mga kita mo ng mga conspiracy theory kita na no tanan nga things
once gasinugod na dang may kilala ka na nga nakapabaksin nga way malang nagkuan. Ako personally utod sang mami ko sa London, napabaksin siya Pfizer to. Amigo ko nga sa Amerika, Moderna. Ang iasawa man nagpa-injection man, nagmasakit jutay. Pero duwa kadlaw masakit, okay na. Tiga pangagad na to nga mainom kani iya sa amigo ko. Iba naman ko dali lang gid. Pangagad inom sa Amerika niya ha. Amo na makita mo kisa ang hindi manigar ang kakulba blabais ara ginaya. Pero once may makita sila nga may ara na makuha na lang na, maupod naman na. Yes. Ang importante, the vaccine was produced really not to do harm. With a but good to intention. With a good intention. And to protect people. Amo na ang objective sa bakuna mo. It's never nga usar na siya to make harm or to do any untoward side effects, but really to protect sang person per se, hindi kay for anything else. Doc, about this vaccine naman, ang mga senior citizens ta kay arid ba may mga texters kita nga naga-participate man, ano ang maambal mo dira? Well, ang senior citizen may harata category nga may mga senior man may mga comorbidities mo. Ginauna gini sila guys why taya contraindication sa senior. As far as AstraZeneca is concerned, basta 18 ang ages is 18 and above, irregardless kung senior ka man nga 65 ka, pwede ka pagyapon injekan sa AstraZeneca. Well, ang senior ginauna then may mga comorbidities, may mga sakit, hypertension, may diabetes, other diseases, not ang immunocompromised. Magsiling ko immunocompromised bala, may CA ka, may iban ka nga ang immunity na naog, cancer ka, so ini should have a doctor's certification nga pwede siya injekan, kay hindi dapat sila masulod sa majority because immunocompromised sila. May mga masakit silang immunity nila nubo. So hindi na sila pwede pa as of now. Ang aton nga mga COVID positive. May nag-COVID positive tabi. Ara si Board gali. Kaya si Board. Present. Si Board namon gali si Board ando. Ti kay hubin-hubin pa niya ang iya siya resisting siya Sulot mo ko pagabalyari ko di. Nalipatan ko to. But 3 months after, 90 days after, pwede ka na. Okay. Akong active pa. But within 3 months, hindi ka pwede ma-injikan kung nag-positive ka mo ni. Dugay-dugay naman. Pwede na. Kilawig na. After 90 days, pwede na siya. So, may ang pregnant women, hindi taman na sila ma-injikan on pregnant women. But, may hara kung kisa consideration nga pregnant siya, but high risk siya. Halimbawa, pregnant ko, but frontliners ko, hara ko na. Pregnant ko, but doktor ko. Well, again, it has to have certain doctor's advice or certification nga pwede. Amo ni siya mga nga dapat ubrahon. Why ita problema sa mga seniors kay sila na-identify taman sila as one of the priority wise. Ang 16 and below, ang 18 and below sa AstraZeneca hindi pwede. Sa Pfizer, 16 and below. But we considered it 18 and below na lang hindi pwede. Ang 18 below. 18 years old below. Okay. Hindi na pwede. 18 So, mayo na na kay nagambal ko tong senior citizen, and then what about this mga minors naman? Ang mga minors hindi. Basta 18 and below. Just the same. Kung during that time, bisan hindi ka 18 below, ari ka sa tunga, kung may hara ka during that time flu, Nga, Doc, nga 18 below. Gusto ko lang mabalaan man kag ma-educate ang aton mga listeners nga ang why sila yan nadala sa vaccine. well, recommendations na sang studies sang WHO mo. I don't know kung Nga anong kay reason. bakod ang ilang Not immune necessarily. system. Not necessarily. Okay. No, everybody should have a protection likewise.
I don't know the reason behind. I cannot comment on Kung that. itanaon mo ang mga cases sa worldwide niya, sa global pila ang nag-positive sa mga 18 below, amo na ang ginabasihan. Amo man ang ginatanaw ko gani Vice, no? Kay may posibilidad. Kaya ra ginaya. Amo man ang ginatanaw ko sa atong record bla as of now, kita mo why ko age grouping. Kay ina nga ginano. Amo na gani lingkutan niya amo na ipamakuton Oh, kung age grouping kung pila ang edad dito. Yes, isa na kung pila ka percent ni isang nag-positive sa COVID ang 18 and below. Nasubang daw nakita ko nung di man majority nga. Sa pag-ichindi ko, no, ang laban nga testing, tanan nga testing worldwide, sa test groups nila, why sa test groups below 18 eh? So basically, laban nga testing nila. Okay, so isa man naka-factor nga hindi nila makonsider kay laban nga test variance nila is above 18 ang mga nag-sign in bala for like and there might be consent man kung below 18 ka, there might be parents consent. Tiway nila man documents sakto na. hindi pero the national quad is even if you notice ang atong mga trials mga ay trial kay tiway testing. gid kita kabalo what is the Why? reason I behind don't know. Why That sa way have testing below to 18? why? wala gid no. Wala sila available na testing. So, I think it also goes naturally nga hindi nila pa recommend so to So, that cannot age group. even give my opinion pero with regard to that matter. Kay ti Oo. Amo na di da. makitaya Oo, ang di nagahimo sang wise- vaccine da kung ano ang company nga wala sila yan nag-testing sa below 18 no. Basi miyara man iban no. Why lang galing gin not this ano nga gin Base sa more study on, nila no, sa study nila sa vaccine 18 above 18 below. na mga Follow man natin sa ilang Amo na ang, recommendation medically. yes, amo na ang manufacturers ginaya recommendations kay they are the one undergoing study. Kag sakto na point man na siya board nga wa ko subject of 18 and below hindi ko ma-assess ang effectivity kay efficacy sa vaccine sa 18 below kay because I have no subject during the trials. So 18 na above ang nakuha ko so safe ko kita na. mo kadasig lang sang oras so 2 minutes na lang madula na kita tigpa lang niya gala last 12 na so Doc thank you very much gid sang information kag sa imong of course gipabalo sa probinsya kay kabalo man ta nga ang nagapamati sini I hope nga kamo dira tanan makahatag man benefits informative nga gina-deliberate namon diri para makapalinton man sa inyo and ini ginabilin ginamo niya Doc ang oras maski mag 2 minutes na lang nga mag-greeting sang naga-listeners ta. So, muna magbangko ara gigapamati si Dave, si Melrose Pamilyaran, si Apple, Paul, Wow. daw mayo gid, tatlo ka gid kawin. Sige ang da. Si Lisel Perez, si Eva Grandas, Baterna, Jason C. Jason, si Argapito, di Gracia, Yado Corexi, si Judy Florentino, Jorcel, si Michelle Talobos, Annabel Sabay, si Atty. Pali, kag si Atty. Maki. Good morning lang na sa inyo. Do perfect attendance na permis si Atty. Pali ka. Sino pa di? Si Ate V, Vilma. Mayor Kadoy, good morning manda. Si Alex Montesa, si Alex ni Suki, tagid niya. Si Ricky Changson, okay. Si Robert Castro, sino pa? Si Roswell, kumari ko Roswell, Robert Lilibet, Stromberg, Bet, kag si Nang Eleanor Fukoda, good morning manda. Si Brad Predo, Brad, morning da. Si Andrea and Arjo, ano ni man, daw kita mo, daw may edad na kita, hindi ta na makita. Bohercom. Okay lang. Boherom. Boherom. Boherom, yes. It's foreign. Nurse mo na, Doc. Okay. Si Rosemary, si Parilari ko da. Parilari. Sige na. Si Mitz. Okay. Sino pa ni si Paulo. Paulo Armetz. Okay. Si Mervic
Mervic, okay. Ben Tanatan, okay. Si Rosemary, si Ma'am Maninay, good morning, Manda. Si Charlene Oro, and then si Joseph Oria. Detail ko damo man na thank you sa inyo pagpamati diri sa amon programa. Si Parilari Concepcion nagpamati man. Kita mo baski ato kasapiak nga station nga pamati di sa aton. So mga amigo tani sila tanan. So sa liwat kabay pa nga may na ara makamo natun-an sa amon nga topic ini nga aga. So sa liwat mag see you next week. Kag siguro may ara naman kita Board Andrew. Yes. Nga mga i-invite Lain mga naman nga guests. bisita. Oh, your last Kante word. siguro, no? May ugto lang da sa aton pinalangga ang gobernador, do Gapamati man sigurado ko kapamati ni Sasbong. So, no? iya balon ta si Gob nga once a month ari sa disat. Correct. Namigid, no? Updating ta. Board Matso? Ang taga 6 district mo? Bao ginatamyaw ko mga kasimanwata na sa 6th district, no? Nga ti paghalong ta kag ti mayong ugto da sinyo mayong man pagkaon ninyo da kag tanan ha. Doc, may ara ka pang ihambal? Pasalamat lang ko Vice mo no for the invites no kag sa aton man gobernador no for the support kag waay gid kakapoy problema sa COVID. Thank you gid go for the support no. Beto ni Ray the same. Itaya ko Thank you na so much. kung anong mahatag naton nga maayo nga serbisyo diri sa probinsya himuon tagid sa tanan. So sa liwat mayong aga, have a blessed Sunday to everyone. God bless you all. Para sa heavy duty nga hunugasan, mag Smart Dishwashing Paste.